Mga kapuso, Ileco 1 mag-deploy isang 24/7 maintenance team agud mag-responde sa brownout sa tiunsang eleksyon. More Power nagpasalig nga wala sang brownout nga magaluntad sa piniliay sa Iloilo City. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Nagluntad ang lapnagon nga brownout sa syudad sang Iloilo kaina sang udto. Sunod sa More Power, naapektuhan ang Ila La Paz Feeders 1 and 4, Molo Feeders 1, 3 and 5, Mandrio Feeders 3 and 5, Kagharo Feeder 1 sang automatic load drop sa linya sang NGCP. Gilayon man nga nabalik ang supply sang kuryente. Samtang tatlo ka adlaw antes ang barangay and Sangguniang Kabataan elections, masako na ang mga power distribution utility sa pagpanghanda sa eleksyon. Sunod sa Ileco 1, nakapatigayon na sila sang maintenance activities sa mga kabanwahanan nga sakop sa Ila franchise area. Nagtukod man sang 24/7 maintenance team ang Ileco 1 halin October 29 tubtub October 31 agud magresponde sa mga voting center sa tion nga may power interruption. So kinahanglan natin mag-report dayon no para nga maaksyonan. So kung may mga ara naman nga mga major troubles no. Ginassign man natin from 29, 30, and 31 ang ating mga augmentation team in case na may madalag ko ng mga kinanglanan na i-troubleshoot. Samtang natapos na ang pag-inspeksyon sang More Power sa 63 ka voting centers sa Iloilo City. Ginatutukan subong sang More Power ang pag-correct sa mga koneksyon sang kuryente agud masiguro nga wala sa mangin problema sa mga eskwelahan sa adlaw sang piniliay. That's really our goal, that during election day, the same as last year, 100% no unscheduled power interruption, except a very adverse weather condition and out of our control. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.